Anom ka police officers kag hepe sang Anilao Municipal Police Station ginpatawag sa National Police Commission 6. Ini kasunod sa ginpatigayon nga spot inspection sa diinaktuhan sang Napolcom nga nagakatulog ang mga ini sa ilang duty. Mga pulis ang igapaidalom sa investigasyon sa ahensya agud mahibaluan kung wala nagpabaya sila sa ila katungdanan. Si Zen Kilantang nakatuto. Ginpa-report sa talatapan sang National Police Commission Region 6 ang anom ka mga police officer kag si Police Senior Inspector Manrico Candaliza sang Anilao Municipal Police Station ini matapos nga maaktuhan sang Napolcom nga nagakatulog sa ila duty sang nagpatigayon sang spot inspection kahapon sang kaagahon. Nadakpan sa akto ang duha ka police officer 2, duha ka PO3, isa ka SPO2 kag duha man ka senior police officer 2. Naabtan sang Napolcom 6 director nga wala nagasiga ang suga sa estasyon, wala man naka-duty nga sentinel sang iya ginchekyar, gani ginkuhaan sinisang litrato. The glass, tak, tak, tak. It was dark. I did not see anyone. So, hindi man kita pwede kahimo-himo sa istorya kay that is an injustice. We only do what is right, as I have repeatedly said that. Bangod sini pag-aimbestigahan sa Napolcom ang 7 ka personnel nga on duty. Aminado naman si Candaliza nga napiyungan ng iya mga pulis. Sunod sa iya ginaabisuan sini ang iya mga kaupdanan nga kun kaagahon hindi pagpasigawon ang suga, agud mahapos nga makita ng mga tao sa sagwa. Sa ako ng investigation, ang outgoing sentinel, wala na pukaw ang incoming sentinel. Kaya nakita yung daw lapyo. Kaya nagpulaw kami sa amon investigation report mo. Magluwas sa Anilao Municipal Police Station, nagpatigayon man sang on-the-spot inspection ang Napolcom sa Barotac Nuevo kag Banate PNP. Ako si Zen Kilantang para sa One Western Visayas. Sa kaangot nga balita, mga police personnel sa Anilao Municipal Police Station ang ginrelieve matapos nga madakpan nga nagakatulog sa tion sang ila duty sa police station. Si Zen Kilantang nakatutok live. Zen? Said 27 ka mga pulis sang Anilao Municipal Police Station ang epektibo nga ginpang-relieve sang Police Regional Office 6 subong nga adlaw. Matapos nga maaktuhan sang National Police Commission Region 6 nga nagakatulog ang anom ka mga police officer kag hepe sang Anilao Municipal Police Station, nagpagwa sang mando ang Police Regional Office 6 nga i-relieve ang tanan nga mga police personnel. Ini ang sabat sang PRO 6 sa spot inspection nga ginpatigayon sang Napolcom sa diin magatalos bilang hepe si Police Chief Inspector Siriaco Escaliarga kay Police Senior Inspector Manrico Candaliza. Dahil dito sa report na kagaya nito, na embarrassing on my part, bali agad sila buong Anilao Police Station, including the Chief of Police, are relieved from that police station. Dugang panibulalakaw, hindi kinahanglan nga mangin kampante ang mga pulis, ilabi na nga may pamahog nga mag-aatake ang rebelde nga grupo. Vulnerable sila, nasa ilalim lang sila ng municipal building, madali silang mapasok doon. Tapos eto ginawa nila, patulog-tulog sila. Hindi magandang pamamarisan ito. Ti-atake yun kami karon Pasko. Merry Christmas ka. Wala tonta pa na. Because we have this culture nga laid back. Ang 27 ka mga police personnel ang temporaryo nga iga-assign sa Personal Holding Administrative Unit o kun PIHAW sa Iloilo Police Provincial Office. Igapaidalom naman ang mga pulis sa Focused Reformation Orientation and Moral Enhancement, agud liwat nga ipahanumdum sa ila ang ila katungdanan kag obligasyon bilang pulis. Magapatigayon naman sang separado nga investigasyon ng PRO 6 sa diin may nagakaigo nga penalidad kung mapamatud-an nga nagpabaya sila sa ila trabaho. Said sunod sa PRO 6, ini ang manginserbe nga leksyon sa iban pa nga pulis nga obrahon nila ang ilang katungdanan bilang miyembro sang PNP. Said? Zen, after sining temporary assignment, sining mga pulis nga nadakpan sa Personal Holding Administrative Unit, nahibaluan bala kung din sila ipa-assign sang aton PRO 6? Said matapos ang training na talana nga saylohon sang PRO 6 ang mga pulis sa probinsya sang Negros Occidental agod malikawan ang pagpabaya nila sa ila mga trabaho. Said? Madamong salamat, Zen Kilantang.